Sa Good Vibes, aton lang tawon ang hitsura sa mga condo units sa Yuhum Village sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City. Plano man sa syudad nga magbutang sang bag-o nga campus sa Bacolod City College kag bag-o nga merkado sa Barangay Vista Alegre. May report si Romeo Subaldo. May gina-construct na swimming pool, may outdoor nga basketball court, may haraman sang clubhouse, may malapad nga garden, mga facilities nga makita sa isa ka subdivision ari man diri sa Yuhum Village. Masako ang obrahanay sa mga buildings nga ginahamtangan sang condo units. May sang 3-bedroom nga units, may banyo, dining area kag kitchen. Sa gamay nga space, napangitaan sa pamaagi nga mapaigo ang 3 ka mga kwarto. May haraman sang unit nga may 2 ka kwarto, may sala, may dining area, may kitchen kag banyo. Kada building may 4 ka mga floor, 20 tanan ka mga building sa gigatukod diri sa may Barangay Vista Alegre. Kag sa kada building may 64 tanan ka mga units. Si Sobis Miralles tumandok sa Bacolod City. Malawig na kapuyo sa Metro Manila kag liwat nga nagpauli sa Bacolod. Nagaistar na siya sa balay sang iya nga utod. Interesado sa nga makakuha sang unit kay nagaedad na sila sang iya nga mister. Pero wala sila sa gihapon sang ila kaugalingon nga balay. Kay wait nga tigulang ko dito nga istaran. Nag-aaral ako sa utod ko. Siyempre kalaway nga may pamilya man sila. Sa pagmeeting ni Mayor Albi Benitez sa mga residente sang Abada Sky relocation site, nag-upod siya. Interesado siya abi nga makakuha sang unit diri. Gid pa istorya siya ani sa Bacolod Housing Authority para mahibaluan kung pwede siya makaangkon sang unit. Sa pagsinapol, ginanunsyo man ni Mayor Albi sa mga taga-relocation site nga may plano ang syudad nga magpatindog sa Bacolod City College campus sa Vista Alegre kag isa pa gid ka merkado. Sa Bacolod City College, magpatagdi sila sa extension para hindi na magudlayan ang mga arili, kundi pa makanto. So kung makita nyo, grabe ng development sa itong area. Hindi na, no? Storyanta karon pagkatapos, may propose na din ng merkado. No? Full long market. And, una, makuton ko mo karon, kung di na rin butang, kay aside from market, may arat na siyang terminal. No? Para sa inyo, hindi na kamo mabudayan. Makadito sa taon-taon. Ang mga interesado nga makakuha sang unit ang magkadto lang sa Bacolod Housing Authority o kun BHA. Sa bulan sang Hunyo, plano na sang syudad nga i-turn over anauna nga mga units sa mga homeowners.